Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila, Time las 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:02 na sang aga. May ngaga syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag malabutan sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. Welcome na sa Action Hotline sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Tayhupon. Talos nga magpangalagad sa inyo ini sa Action Brian Morden. Action Hotline. Kumusta nga aton sini matag palamati subong adlaw Lunes kita. Yari na kita sa Enero 20, 2020. Action Hotline. Kadasig sang panahon, dosan olang kita to nagpinalupok agod pag sugalaw sang bag-ong tuig, dugay-dugay bulan na kita sang paghigugma, bulan sang Pebrero. Action Hotline. That's why nga masiplatan ko subong ang mga bulak do nagapula-pula na sa mga establishmento diri sa syudad sa Bacolod, nagaamat-amat na sila ka disenyo man sang Valentine's Day, mga ka-action. Action Hotline. Ang iban subong Action Oliver naga-inamat-amat na inaway ang magnubya kay mabulagay sila sa Pebrero. Action Hotline. Siya bulagay tas Pebrero kay wala gliino gasto. Action Hotline. Anyways, mga ka-action, again, welcome sa Action Hotline sining adlaw. Ano balang dalag ko nga mga balita nga dapat naton huluhambalan sini iyang aga, mga ka-action. Action Hotline. I-check tanay karon kay sa nagligad nga Biyernes anong tubalang naglinagumba nga balita nga nagpalagyo ang isa man ka preso sang Police Station number 9 diri sa syudad sa Bacolod kahapon sang hapon tigayon nga nagsungka ini sa katapos ang kapulisan. Action Hotline. Ining si Daniel o kon Gabriel Libuon may kaso ining illegal drugs. In fact, ang kaso ya sining illegal drugs hindi tuman kadako wali kagamay sang balor sa nadakpan ini siya sa nagligad nga Enero 8 karon nga tuig 2020 pero nakapalagyo ini siya palamangkutanon kung paano nakapalagyo. Action Hotline. Actually may ara sang CCTV nga gin-secure ang police station number 9 dira sa Barangay Sumag kung paano ya nabrihan. Una nga speculations and based man mismo sa PNP gini siya kuno ang nagamit sang stick sang banana Q o kung ano nga barbecue dira kag naabrihan ang nasambit iyang kandado. Action Hotline. Pero subong may panibag-o sila kag gina-check kay daw kalang-alang man may gamay pagid nga butang nga mo tong ginhatag sa ila ang duha ka tiya nga naga-edad sang masobra sa 60 isa mga stintaho naman ganit ni nga mo ni kunong nagakuan ba siya nagabatiti sining nasambit iyang persona nga si Gabriel. Amo ni karon gina-check kung anong ilagin daho to sila bala may ara sang pahilabtanan sa pagpalagyo sang preso. Action Hotline. Ang jailer makaksyon kag desk officer sa police station number 9
ti subong adlaw pasakaan inisang kaso nga administratibo. Action Hotline. Grave misconduct mga kaaksyon bangod again sa kapabayaan sa ila sini nga trabaho. Action Radio. Tutukan tanay karon dugay with action Alvin Graba nga yara na karon sa area sang Sumag mga kaaksyon. Action Hotline. Ano pa balang dalag ko nga balita lokal? Anong update sa pagpatay sang isa ka e-bike diri sa syudad o kon e-bike driver sa syudad sa Bacolod? Tinalikdan man nga Biyernes sang gabi dira sa may Mabini Street, Barangay 30 sa sining syudad. Action Hotline. Way labot mga kaaksyon nga ini siya ang ginatawag naton bla persona una nga gin-mention kag aminado ang pamilya. Nga ini siya ang nagapangawat ginman, nagapang-rob pa, nagapang-sulod-sulod sa mga puloyan kag establishmento, nakaagi na ini siya tukhang man sa police station number 6. Action Hotline. Duro kaso glining si Kuano, ining si Johnny Lizo, no? Taga Barangay 40, Purok Katilingban, Barangay 40 sining syudad sa Bacolod. Linothang ini siya sang mga suspect allegedly sakay sa isa kay SUV na naman, Innova kag mayara sang pick-up. Action Hotline. Ang lain pa to kay ang police naka-recover mga kaaksyon sang mga bandol action Oliver sang bond paper, may litrato niya kag may ngalan pa tong drugs pa more. Amo nang ginbutang sa dalom. Action Hotline. Ang nabutang dito drugs for sale, marijuana pa more. O, grabe no. Sino ini sunog butang sinito. Action Hotline. Bandol iya mo dato balang wanted person sa iya kag ipalaptang iya sa dinga litrato action Oliver kaluluoy manino. Although matawag nato nabi may kaso siya sa pagpangawat sa pangpanulod-sulod sa mga puloy-an, mga establishmento, kag ginaginman tukhang sa illegal nga droga pero nga pinatay gid. Action Hotline. Ang igo ya tatlo mo, isa sa ulo kag pila ka igo sa lawas. Gahigdaon ang tao sa e-bike niya way kagiho. Action Hotline. Sa iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, i-check na karon ang police station number 3. Now, kamalabot naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Because last Saturday, naglagumba maning balita dis Bacolod, nga kuno si Police Major Ruel Kulanag, ang hepe sa police station number 3, kag ang iya sining tanan nga tawo sa station 3, kakason inada sila. Action Hotline. Ubos gid anong ground sini palagyo man priso atong apat bala ka mga high value target ang iban sa to nga nakuhaan sang 9.2 million pesos. Ang iban may kaso pa to sa pagpanghurikap. Action Hotline. Tinagsululong ka ato pero tiyang negligence bala, no? Duwa man to ka ang jail officer man kag desk officer that time ang nagahuragok to mo. Action Hotline. So sa panaysayon sa mga nakapalagyo nga priso nga nagsungka man mga kaaksyon. So sila tanan daw ubos gid, wash out gid sa police station number 3. Pero ini nga information, although nga halos nga matuod na ginman, Action Hotline. si Lieutenant Colonel Pico nagahambal. Way pa kuya kauyat gid sang official order nga amo na wash out sila dira kapag abuslan sang ginatawag naton deputy mismo sa Bacolod for administration ni si Lieutenant Colonel Leve Pange. Action Hotline. Mangin concurrent na ining police station number 3 mga kaaksyon. Ti bag-uhon gid ang police station number 3. Karon plaster tani sa aton nga pagpangalagad. Action Hotline. Diriya sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon ti Kwan, ang sangguniang panglungsod nag-ayo sa Seneco Central Negros Electric Cooperative nga kontani tun-an ang pagbutang sang ginatawag iyang planta, power plant dira iya sa Barangay Felisa sining syudad sa Bacolod. Action Hotline. Ining resolusyon nga ginduson ni Councilor Attorney Dindo Ramos. Kaya according niya sa Department of Energy, nga kada tuig 5% galiyo ang demand nga dugang sang saka o kung nagausar sang kuryente. That's why sa palabuton nga panahon, basi bla maubusan ta sang kuryente kag kalayo bla. Action Hotline. So diri sa Bacolod mga kaaksyon, ang ginaduso sang konseho nga makabutang tada planta nga makasupply sang kuryente or elektrisidad sa Seneco kag iti makadugang sa aton diri kag malikawan ang masaming brownout. Action Hotline. Pariyo kagabi, kibot lang kita, nagpiyong kalit ang Seneco. Pagbalik niya, nagpiyong na naman. Action Hotline. Wala sang advance balang information or dissemination kung ano nga situation, tanan nga syon, no? Information, nag-brown out ini siya, or brown out rather,
So di taman mabaso lang si Nico kay hindi man ni makontrol gidya sa mga pumuluyo o kung tawo da. Action Hotline. Pero kung may duga nga supply, ti mabulig-buligan mga kaksyon. Action Hotline. Ari man balita sa nasyonal, ho, naglambot na sa sobra 700 tanan ka mga earthquake mga kaksyon o kung linog. Kagahapon, do may pulopwersa nga linog dito sa Batangas area naman, no? Action Hotline. Ang pila ka mga disaster gidya mapuwerte sa mga pumuluyo to kay nga kung di nagatulog ni Action Oliver sa bulutuan, kagabi sa gwa sa mga bulutuan sila nagtulog kay nga nakulbaan sa linog kay basi marusmak naman ang eskwelahan. Action Hotline. Ay grabe yang nga pangabuhi karon dito sa Batangas, may isa lang ka ituig, duha ka tuig hindi maka tibawa sa sitwasyon ng mga pumuluyo dito. Action Hotline. Mga balay nila to dan, di gidya mapuslan, labi na gid ka ara kalapit gidya sa Taal Volcano mismo. Yang balay mo na tampukan ka abo, kaluluoy. Action Hotline. Tisubong ang Feebox mga kaksyon nagahambal. Hindi pa gidya sigurado nga safe ang area, safe ang Taal Volcano. In fact, ini ba lang permanent nga ginamuno nila nga dangerous o kon danger zone mga kaksyon. Permanent gani mo, may mga dungulis abi nga nag-ililistar to. Action Hotline. Pero kung isipon tagi ng Department of Environment and Natural Resources, kagang Feebox, may sala man di, nga abi nga wala nyo ni pinalayas, mas temprano pa kayo nikita nyo man galing nga disla pwede da. Action Hotline. Imbi subong yan nagkalalupok na ni, nag-irap na ni, subong pa nagambal nga disla pwede da, tani isang nagligad pa lang, pinalayas na dadasla. Action Hotline. Kinakapundar na sila sa puloy-an nila, nakaplastar na sila, o karon nagkalago ba, o mangayo na bulig sa gobyerno, amo ning batasan sang Pinoy mo, mahimo ka sang illegal, pagkatapos kung pahalinon kada ka madisgrasya, ka basulon ang gobyerno. Action Hotline. Di subong to totally 100%, may ara sa mga checkpoints nga ginapamalabagan gid. Lockdown, ang pinaka mga banwa dito iya sa Batangas sa province mga kaksyon. Abi na gid dito sa area nga grabing apekto iya ni Taal Volcano. Action Hotline. Si Presidente Donald Trump sang America Action Oliver gin-invite si Duterte nga mag-meeting manihapon. Action Hotline. Amo na kay special si Duterte pero seriously utok. Action Hotline. Las 8:12 ari man subong nga grabe nga balita sa National Action Oliver. Ini lang isa ka TV station ABS-CBN. Daw gasadya pagid gasadya subong mo nagahilapit ang katapusan mo sang ila nga prangkisa blang 2020 na subong mo. Sa pangintindi ko daw Marso na mo, lapit na gid katama. So kung hindi ini ma-renew, automatic matulog ning ABS-CBN Action Oliver. Action Hotline. Di kon mauntat ang operation nila, pila ayan ka libo ang kwanda, ang mga empleyado da. Wala labot sa mga artista da, hindi man sila mga regular, kiti mga talent fee man na ila, pero ti minilyon na iya. Why labot sa national nga nilang station abi, empleyado na dahalin sa driver, pakadto sa cameraman, pakadto sa ila sini mga admin office nila dira, tanan-tanan utility, ubos si tanan kung magtulog ng ABS-CBN. Action Hotline. Way labot din may mga regional TV station pa sila. Ti diri sa Bacolod na udamo di sila ubos gini sila. So subong gabi nagngigay kon tagaan sang franchise o kon hindi. In fact sang Friday may ara sang signature campaign yagin himo ang mga empleyado sang ABS-CBN sa pagpanawag iya nga hindi pag-isira o kon hindi pag-i-renew dapat ay sa nga franchise another 25 years. Action Hotline. Si Senador Ping Lacson nagpalayag. Siya yung sagi kahambal sang Malacanang hindi pag-i-renew man. Kay ang may poder diri nga makaplastar kag makadeliberate sining nasambit nga franchise nga ini amo iya ang Kongreso. Action Hotline. Sakto man si Lacson, kay kabalo ka may kuwaranto na tong ginfile ng DOJ mo, na? Sakto, sakto man si Lacson, nga ti sa Kongreso gimaniagi, pero pag kung mapasar sa Kongreso nga makarinyo si Action Oliver, sinong may final say kang mapirma siniyaw? Duterte mangyapon? Action Hotline. Ay naluoy ko sa taga ABS-CBN nga ano lang gini yung pinakasala ya sang ABS man. Amo lang ito nga duway ma-replay ang commercial o kung nangyaya sining political ads to. Action Hotline. O kung may iban pagid nga mga wala diri makitaan no ang publiko abi sa likod sining ABS-CBN mga kaksyon kabalo ka hindi naman matago sa aton ABS-CBN amo ning gahatag ya kalingawan sa aside from GMA kay duwa naman lang sila mga higante nga mga local TV stations Pilipinas di
nga mo ning gahatag kalingawan sa publiko ti sirad ano pang isa. Action Hotline. Ang kaluluoy way man tayo di man tamaluoy nga mga tumalanaw kay subong daan duro na cable mo. Ang kaluluoy di mga empleyado kag empleyado sang ABS-CBN. Di sila makadto lakadlaw kay kung dito sila makadto sa TV5 may kompleto naman to sila sa mga tawo. Pero galaway man tos pangilinan mo. Siya, kung gusto nang bakal di sa ako ng ABS-CBN, go ahead. Action Hotline. Korte man to hulat man to siya. Ang GMA buta naman. O malabla kaluluoy, no? Amo gini, kung kusa ang iniblang lakot politika, disgrasya gid mga ka-aksyon na muning laing gid mo. Action Radio. Las 8:15, Action Radio Philippine Standard Time, ibalikan taman karon na natabo kahapon dito sa syudad sang Kabankalan mga ka-aksyon. Siring ang ila siring hanging bridge action doors, hanging bridge to no, ang nautod no, medyo daan na gid man siya. 8 ang nagkalahulog, sobra pa ang 8 nagkala-hospital ni. Action Hotline. Ang mayo rin nga report kiti wala iya sang may nagkalamatay siring aksidente kahapon didto sa syudad sang Kabankalan. Check naton kung musta ning mga kalibawa karon sa mga tawo. Action Hotline. Unahon ko lang patrol with action Alvin Grava Siri Matinion Makaksyon. Kaya nakaposting niya dito sa police station number 9, siring pagsungka kahamon sang priso, nagpulo palagyo siya, gidungagan niya lang iya siring kaso, tapos magsungka man lang gali. Action Hotline. Kung pagpalagyo mo, nagpalagyo ka ganyan tutuod lang sa bilog mo nga kabuhi, hindi ka naman nakpan, kundi mas napuslan mo, nagbalik ka naman sa prisuhan, tiyan mo na subong, another case naman yung pagpalagyo mo sa prisuhan. Action Hotline. Way mo to ay labot sa kaso mga illegal drugs. Peter ni sa gali sa isa ka bar diri sa Bacolod, Action Oliver, sikat pa ni nga bar Blau. Sikat ni nga bar ning ginaobrahan niya sa. Action Hotline. Gali kay way labot nga naga-serve siya sa mga kape dira pagkaon, naga-serve pagit siya gali marijuana. Action Hotline. Droga, I mean no con illegal drugs. We have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good morning. Action, Bri, live diri sa area sa police station number 9. Kay man balik sa prisuhan, ining si Gabriel Liboon, 29 anyos, taga purok nami barangay Sumag diri sa syudad sang Bacolod after nga nagsungka sa aton mga kapulisan sa idalon sang police station number 9 sa crossing Manapla o Oy. kung crossing central Banwasang Manapla. Action, Brian. Nakagwa na gid man siya sa Bacolod gali. Nakagwa na gid man sa action na Brian sa syudad sang Bacolod. Kay alas 2 ang takna sang hapon kahapon. Pagi man sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 9 nga nagpadulong gid dito no sa crossing central Banwasang Manapla in relation diri sa pagbalik abi ni Liboon sa iya sining diri sa karsel o sa prisuhan sa police station number 9. Now, Ari, Action, Brian, pamangkotunta, ano gid ba ang pinaka-mayor nga rason pangabayon ta palapit sa aton si Gabriel? Gab, ano gid ang pinaka-rason, Gab, nga anak nagpalagyo kita? Mod lang yun sa kahit ako sa ako niya magiloy bilang pamilya. Amay ko nila. So, muna guro nga nagtulod sa ako niya magkuha sa prisuhan, magpalagyo. So, sila lang giguro ng rason na tungod lang sa kaidlaw. Buhay naman iban nga nagtulod sa ako para malagyo. Pila ganyan ang bata mo? 2 ka bilog, bali ang magulang 4 pa lang katuig. Dagang manghod nga laki, 2 pa lang katuig. So, ako ang isa sa mga bagay kag nagtulod sa imo nga nagkalagyo sa prisuhan. Oo, amo lang gina. Kay siyempre, gagmay pa pala. Kaidlaw ka man. Wag bisita siya dahaw? Wag Why bisita. na iban nga kuan nga magtusok sa aton para magwa di or ano man sila man lang kahidawan ko. Sang nag-aisahanon ka diri sang natabo sang Biyernes bala nag-aisahanon ka diri way gid na bisita sa imo ang imong pamilya, imong bata. Bali ang ako nga asawa maintindihan kuman kun hindi sa kakadto bla kay siyempre bilang sekretarya kabugado ng kinahanglan gid sa isa pwede ka absent Monday to Friday full day nga sa tapos buwa yan na ng 6 o'clock 5:30 sa hapon di siyempre mga hindi mo ko kilapyo sa bla di ako niya do nahidlaw lang ko bla sila di nga ako anak hindi ko man di pa pakagtuon kaya hindi mo ko gusto ko makita bla nila Yes, dapat lang. ara ako sulod sa presuhan di siyempre matatake na sila pinsan. So, once nga ganon, hindi mo lang luyag yung batang makitaan kanila kaya at least para
hindi man sakit sa buot sa imong mga kabataan. Anyway, after nga nakapalagyo ka, diin ka una nagpanago. Marikta ako tani sa balay sa mong asawa ko. Kaso na mangkot ko. Kung may tao, ito nga nagadto, niya may ara ako ng pulis nagadto. Kaya mo ito nga nagrekta na lang ko sa manapla. So, dito ka nagigya. Alin na pagpalagyo mo sa Central Manapla ka na nag-diner? Bali dito na ako nag-dinner ba yun. Hasta nakakontak ko sa asawa ko. So, bali nakakomunikar ka mo sa imong asawa? Oo. Oo. After sa pagpalagyo mo, ano na yan? Pila ka adlaw? At least ka nakakomunikate din. So, duwa kadlaw. Duwa mo lang. Sa kadlaw, pagkadason nga daw, nagkontak ko din siya. Oo. Then, after sila. Pero, kamusta? Makatulog-tulog ka man? Samtang nakapalagyo ka? Butang ko rin, makatulog ito. Tigduwa lang ka oras. Muna na pinakatayog. Pero, siyempre, ginapaminsyar ko ang nahimo. Kumanduga nga sala. Bagang pasada mo sa ako niya pamilya. Kung ano to sila. Kung ginabantayan sila to. Kung ginaw siya. Kung hindi sila sintakto. Kung diin ko bala. Kaya mo na pag inangay siya, nagtulog siya ako nga magbalik na nandigay para akong pamilya mataway na bala. Kahit hindi na siya dugay-dugay sunod ka pulis. Nabantayan na lang giyo ya. Siya nga akong asawa kasi opisina ako na may gabantay sa gwa. Pagpuli yan, may kasunod siya. May kakadto sa ilabalay. Manang buko. I-istorya ko na lang asawa ko nga muna masurrender na lang ko. Kasi subong nga rin ko siya gwa. Na makita ko na sinduwa ko kabata nga wala siya doon ng rehas. Tigin dala ito niya kagapon. Pag nakita ko nila, sinduwa ko kabata. Ang laki ko hindi pa kilala sa akin. So, nakimot lang. Ang laki mo. Dito na sa crossing Manapla na sa pagbisita nila sa imo. Oo. Mga anong oras na exactly pagbisita sa imo mga bata at sa imo asawa? Mga 1:30. Dasig mo lang siyempre si Sir Totche. Mga ubrahon man ba. Tira na ngayon, nabulig si sawahon siya. Muna iba ko sir, maayo lang ko sir ng may istorya ko na sa asawa ko. Sa kadali lang. Pero masurrender dito sir subong sir kay naistoryahan naman namon. Ako man lang ginulat nila nga makagwa na sa uli. Para magbago man luwat amon yung pamilya magukta na iluwat, na malipayon, tingob. Si Sir Tucci, amo ni ang pulis nga ginpalapitan nimo para mag-voluntaryo ka, magsungka, magbalik sa Peswante? Balik siya sa wawon, gilagid na ngayon, bulik siya. Ablang nga siya gid masugat sa kung kimi siya lakyan niya blang aya. Lagi daw hindi man bala mabulabog balang lugar nga muna nga dira. Ito siyempre daw palain mo niya nga back to back bala man sugat si mo. Amo na nga siya na lang ko na ngayon. Pag si Sir Paestrana man nag-communicate man. Hindi nyo lang man siya nagpasalig, hindi lang patandugon si Gabriel, hindi nyo lang pasakita. Kasi ako gani agapon halin to sa Manapla, pakadto di wala akong naging pusasan. Kaya siyempre ako nagabal ko yung ambisyon subong din yung pagpusasan yan sa hindi nigil sa Malagyo. Sala gyapon dapat pusasan din. Puganti ka mo. Ako na lang gid ang kaso ngayon na file sa ako kung anong una itong kaso. So, at least okay man ang pagpasalig sa imo ng pulis, kaya hindi ka pagsakiton, ang importante magbalik ka lang. Sir. So, bali si Sir Tucci din siya assign ka din. Bali sa backup gate siya, sir. Bali intel man na sa. Dako udyan pasalamatan ko, sir, kay Sir Paestrana, sir. Kay tungod nga, amo na nagpasalig sa pa akong nga asawa. Bing, amo na, nagpasalamat pag ko nga wala aging dagdagan ako niya kaso. So, bali hindi ka pagpasakaan kaso na nakapalagyo ka. First time mo rin nga kaso? Siya. First time mo gini sir na muning na-priso ko. Muna nga kung makagwa ko suli, kung pwede lang nga may baylo kay Sir Paestrana nga mapulay ko siya mahimungod. Pwede siyempre tungod man sa iya sir nasipte man ko liwat balik Basi may mensahe ka man magluwas kay Sir Paestrana, mensahe ka man sa jailer bala ang pulis nga assigned diri bala ang nahalitan man. Basi anong mensahe mo sa iya? Sa mga pulis nga nakunalitan o mga kuya, pasensya sa inyo kung nagkuhan ko man inyong obra. Baluman ko nga maamo na matabo. Pero siyempre do hindi ko lang yung makuhan nga nakakuha ko sa pamilya mo na nakagawa ko. So
ako gapangayo, utod siyang pagpasensya niyo, pagpatawad, ginayinulusugan, nubin siyang dako ang nabuhat ko nga sila. Na-epektuhan ninyong obra. Kasi hindi man ko kung kigamusapon, kahit siyempre, hindi yan log-laog, yung inubra ko nga sila mo. Pero sa liwat, makayo kasi niyo pasensya liwat. So, hambala na, kadali ka na yan, hambala nga pasensya nga word. Pero ginayinulusugan, nubin. By the way, kasi nung ako nagpanado sa crossing central Na tinitiyog ng ingupte ay manapla. Hindi lang makita bla. okay. So, Tapos sa moto nakakuha ko sa magulang ng sawa ko, dito ko naka-text. action na Brian, si Gabriel Libuon, no? Action, Alvin? Yes, sir. Pwede mo mahatag siya communication, mamangkot na gamay? Ate, sige. Sir, bali, si Action Brian Morden, ni may istorya sa'yo. Action Brian. Sir, good morning. Sir, good morning. Hello, good morning. Yeah, may ngaga. Hello, good morning. Yes, sir. Si Action Brian Morden, upon kami ni Action Alvin, ari ko din sa studio. Sir, mangkot lang ko kay until yesterday, the PNP, like Police Major Jovito Pastrana, Police Station 9 Commander, di pa gid mapalayag kung anong pinakaginhimo mo bala kung nga nakagwa kada sa prisuan, even though ngati sirado ini katama, no? Ang kandado among gimbuksan mo. Ano nga butang ang gingamit mo, paano nga nabuksan mo ni sir? Sa dira, pero sir nga pamangkot, sir, no comment ako, sir, pero ang importante nga nagbalik lang ko sir sa Station 9. Okay, ay ginarespeto ko ang imo sini. Pero sino naghatag sang gamit nga ara da simo? Nga nakabukas sa sir. kandado? Wala, sir. Wala may naghatag. Bali may ara ka lang dahil sa sulod nga nakitaan, ano nga sitwasyon? Wala, sir, why man kung may gingamit. Okay, anong kandado bukas? Hindi, sir, nang sarado man. Sir, i-correct mo lang ko if I'm wrong ha. May idea ko kano mag kuti-kuti kandado na. May idea ka? Wala man, sir. Doon nagkuha nang isa pinsan ko ba, sir, raw? Naisulod ng tugol data. Ibisan ako ganito, hindi mo magpatay nga napalos ko to. Napalos mo to nga ano, pero may gin-insert ka ganyan, sir. Bisan di ka lang manugad nga buta, may gin-insert ka man. Wala, sir. Okay. So meaning ano man, guba ang kandado, ano magic ano man? Basta sa tante nga napalos ko lang, sir, sa sulod, sir. Okay, sige. During that time, sir, din si sir nagpanyaga ni Kunong Jiller, no? Tuod din yung report. Nagbakal panyaga. Damo sir. Oo, nag-imos ka sa ilat pala niya gahon, sir. So pagwa mo, sir, libre, gidyaway gidya pulis? Oo, balid sa tubang yun ko nagagawa. Sa tubang, dira mismo sa may pinaka-hallway da magwa ka sa Station 8? Oo, sa tubang nila. Ay, si Wai gisla katulupangod sa imo, ya? Wala, sir. Pero may mga pulisman, gapululong ko, kung ano nga sitwasyon. Oo, damo man sila, sir. Okay. Ano, sir, naka-t-shirt ka man, as in naka-forma ka man pagwa mo, do naka-simple lang? Dahil lang sa raya. Ibalik ko na, sir. Dahil lang Sige. Brian, no? Balik sa aton kay Aridri, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, no? Ang aton sining spokesperson sa Grabe, no? Balikan tato Action Oliver kay basi siya na ni subong bago nga darnabla, no? Hotline. Imagine mo wala sa may insert, di siya manugid, basta nakibot lang siya, nabuksan niyang kandado, no? Nabuksan niya. Hotline. Okay na matingala man tabla, pero may gina-reserve siya nga palayag regarding sa question naton kung paano yung buksan ang kandado, ano? Siya mismo libog ulo ya, paano nabuksan? Action Hotline. Importante kung nakabalik siya. Sige, balikan tayo Action Hello. Alvin. Action Alvin. Yes, Action Brian, no? Subong si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, nag-istorya karon diri, no, kay Gabriel Libuon. And na mangkod sa naunahan pa sa kuno, no? Ha? Nauna kita gigangot abi kay Libuon. Kahapon, ay pa nila ma-interrogar ine? Actually, wala pa Action Brian. No? Okay. Subong pa lang kay Arimandari Action na Brian. No? Si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Actually, Action Alvin, nga ang mapamangkot na to, mga basic questions sa to. Hindi ito yung pangkurte nga mapamangkot. Anyway, Action na Brian, gamay nga reaction si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, reaction sir, at least
na balik na ining sige libuon sir. Si Action Brian. Action Brian, good morning. Good morning, sir. Good morning. Happy good morning, sir. Ano? Kay Kwan, nag-sugta. Hello, Action Brian, good morning. Good morning, sir. Batian mo ko, sir, subong. Yes, okay na. Sige, congratulations, sir. Kinagsungka ining escaping ini. So, subong, sir, anong steps ang ginahimo niyo, sir? Siya. Sa subong Action Brian, ay ina-check ko kung ano gin-obraya sini kung paano inaabrihan ang yabi. Nanamo nang ginpamangkot Kaya ko siya. curious ko ako kung ano ini gin-obra niya, wala man sa kunong gingamit na abrihan niya. Oh. Gusto ko ni mabalaan ang magic yan ni Action Brian. Amo gina, oh. No. Kay ba simla magician ini siya. Kay siya pagpamangkot ko bag-o gid lang, lingko ba gin-insert kada siya waiman basta kibot lang ko may abri lang. Daw mo na blast around. Sir, i-clear lang naton. Kina-mention siya while ago nga I don't know kung iya lang to or ano nga situation, may case ini sir nga i-file sa iya sa pagpalagyon niya aside from the illegal drugs? Action Brian regarding sinaya sa another case Yes. na i-file kay Gabriel ara na iyang decision sa aton duty prosecutor nga nag-handle sa iya. Tandaan Action Brian na charge ini sang Republic Act 9165. Yes. Section 5 and 11. It is up for the prosecutor kung may separate case siya or it will fall as aggravating circumstances sa iyang kaso considering capital offense ni ang Republic Act 9165. Yes. So mo nang pero the police station, the PNP, amo na sir hindi ka file case sa iya? Amo na mag-manage sinito file a case if in case gid man. Mangonsulta, manguntiho pa ni Action Brian karon ang aton nga investigator nga nag-handle sa iya. Kung makabala may separate case sa amon bahin, mapalgid kami tani si Lieutenant Pastrana but again, ang decision niya hindi magahalin niya sa amon but to the duty prosecutor or the prosecutors na nag-handle sa iya kaso Action Brian. Sige. Karon sir, manghibalo kami liwat sir kay libogando man kami, siya mismo galibog man siya paano siya kuno kagwa sa sina nga silda. Basi makompleto, makrupo mamangkot sir, ma-update kami sa imo regarding sinia. Yes, Action Brian, gusto ko takita ya karon subong sa akon kung na nagin-obra niya ni kaya ako may mga dugang pa ko nga pamangkot man karon sa Action Brian. Pero sir, ang importante kahapon na mention ni Sir Pastrana nga today i-file gid ang kaso administratibo grave misconduct against the jailer kag sa kwan mismo sa desk officer today. Yes, Action Brian kay wala ni matigayon considering nga weekend kita. Patigayon na karon dito no, again inaya maga-in charge na ang aton nga chief IDMD, si Lieutenant Colonel Ariel Artillero, Action Brian. Pero na-file na ni Sir si Kwan, no? Ang jailer, sir, no, nga si Kwan, Rogasyon, na-file na niya sa evasion through, ano to kanil, sir? Negligence, ano, sir, no? Last Friday. Nangagaw na sa file, pero wala matigayon ang aton nga inquest proceeding considering naglaps ng aton nga reglementary period Action Brian. Pero still naga-duty man si Apon Station sa 9, sir, no? Si Rogasyon? Yes, Action Brian. Kay wala man sa natigayon nga ma-inquest ko na inquest siya tani sa subong dito yung sa Derica upod sa aton nga mga person deprived of liberty. Pero sir, disarmed ini siya with this officer? Yes, part na sa aton nga protocol. Na once nga in-charge ka, especially mga grave offense, just like pinaplagyuhan kita, aside from criminal, grave offense man sa part ng aton nga administrative, there is a need nga disarmahan din aton nga mga uniform personnel. Sige, hindi na lang ko magpadalaw man na kay Sir Pastrana kay Tisubong Bago pagin man nakabalik kining nagpalagyo nga priso kahapon pa lang nag-process pa kamo. Ulay nun ko lang gamay, today's Monday and I don't know kung may kopya ka na, sir, sa official order sa police station number 3 with Police Major Ruel Culana Ganisman? Action Brian, ang order yun pasaka sang Friday pa. Pero wala pa nakapanahog halin sa opisina sang aton nga CD. Okay. I will try to follow up karon kung magbalik ko right after sang ako niya kandak ng mga visitation naton. Kay marikaman ako subong sa Station 3 Action Brian. Pero si Sir Culana, ang tawo niya still naga-duty gyapon sa Station 3, sir, today? Yes, graduate gyapon sa Station 3 no kag
I don't know kung ano ang yung decision sa atong nga CD. Aha. Kay maging paubra siya nga direktiba nga may replacement nga matabo. Aha. Base sa siningadlaw Action Brian. Sir, nga ang kon matabo ginman ato na ginman sa babaw sa office ni CD, abi nga ang ubos gid sila sir. For what reason behind? Ang sa aton dira as a lesson learned para sa okay. tanan. No, dapat kita nga ara sa isa ka station, dapat gagiyo kita, we are moving as one. Hindi kay kumo nga hindi ni mo trabaho, hindi tayo magpasilabot. Kung mapakita mga concern kita sa iya. Yes, Amo na ganit sa amon nga leadership, the mistake of one, mistake of all. Kung nga makialam kita, kung may kakulangan ng sapyak, dapat kita mismo nga kaupo niya sa trabaho, ara kita nga mag-remind or magabulig, mag-assist sa aton kaupod, labi na gidya kung isa kita ka police station, isa kita ka unit Action Brian. Actually, ini di gibanda ko nga punishment ini at the same time para maka-learn sila sa mga mistakes sila sir, anong giniihimo sa ilabi nga pagpakuha dira sa Station 3. Yes, Action Brian. Again, ika nga maski wala sila ya madalahig nga ma-charge ang grade open. Again, papakita man nga as a wake-up call, no? Kamangin concern man sila, sila mga kaupdanan, hindi kaya nambal ko na nga pag hindi niya trabaho, nakita mo na may sala, hindi kita makialam, hindi kita mag-report, we will not do our job, we will not do our part. Again, as a wake-up call, pahan mong luman sa tanan. Nga ito niya ginaobra, hindi na kay natapos kita, di, o tanan, na kita kaya makialam. Ang trabaho sa pulit actress ng bayan, wala yan sang day off mo. It's just a privilege. Anytime ma-recall kita, anytime ipabalik kita. Kasi mo na ang pagsangatong na trabaho sa Brian. Sir, ining taga police station number 3, ilaptahon isa sa talang nga mga police stations or ano nga sitwasyon, sir? Ang ako na balaan nga initial report, initial info, ibutang sila sa mobile patrol group or sa MPG. Okay. Sige. Sir, salamat. Good morning. Pasensya sa disturbo, sir. Thank you again. Wala din problema sa bayan basta ikaw anytime. God bless po. Yes. Action Alvin. Brian, sir, thank you, sir. Si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Action Brian. And subong lang kita nagkuha, medyo mapalayo lang kita Action Brian sa atin sininga posisyon. Wala untat libot, you know? Damo sila subong kitaon man ang pila ka mga PDLs or rather mga pre-so bala Action Brian. Action Alvin? Yes, sir. I-check mo lang karon Action Alvin, please lang. Kay base ibla ipa-reenact bala ni Sir Pico. Ara na, kung paano niya nabuksan magic ini kadado? Yes, Action Brian, no? Ara mismo, no? Medyo mapalayo lang kita. Kay pinaparayanak Action Brian kung paano ginabrihan. Sang iya lang man kamot. Kay kita makuha manggali Action Brian, no? Ara na. Action Alvin? Yes, sir. Sige, iday, gibing nga dogalantaw lang ang BBTV. Go ahead, mamati kami. Take your time, Action Alvin, be. Yes, Action Brian, no? Subong sini, ang natuo nga bahe, na wala nga bahin sang iya sini nga kamot, amo ang nagadubag sa kandado Action Brian. Nga amo mismo ang ginauyatan subong ni Libuon kung paano niya abi nabrihan ang ining kandado. Ginauyatan ang tuusin ni Action Brian nga kamot nagauyat man sa isa ka pinakapuno bala. Pinakalak sang kandado while ang iya sining ang nawala nga kamot amo mismo Action Brian ang TV. Ga-live ka Action Alvin sa Facebook ta? Yes, Action Brian, nag-live kita, no? Pero this time medyo medyo hinay, no? Ikaw ang signal. Okay. Trying to reconnect. But anyway, subong nagpakig-istorya, diba? Si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, din kay Gabriel Libuon, Action Brian. As you can see, kaginaway natin din live, kung FB live kagina si Libuon, base man sa pangabay man sa pila ka mga otoridad, no? Kay damo sila diri subong Action Brian. So para live palayo kita para makitaan manaton ang sitwasyon diri kay I think isa duha ta apat ka mga bilanggo ang ari diri. Action Brian kung makitaan man mo kun dampi ang CCTV camera nga mamakitaan din man, no? Kaya rin diri dampi ang pisohan ni Action Brian. Ari diri dampi sa may kusina ayon sa likod ay abi sa police station number 9. And diri makabig mo nga kusina nga aabi kusina kay ari diri ang dapugan dampi Action Brian mo. Okay. Amo ni ang dirty kitchen and sa diri in Action Brian sa babaw sini
Di rin naman makitaan ang pinakaatok bala. Duha ka CCTV. Ang isa ka CCTV action na Bri, nag-atubang abi sa jail facility. Or rather sa custodial facility sa police station number 9. Ang isa diri facing towards sa isa ka street nga pagwa na ni siya diri action Bri, pero sa may kudal ayon o sa may bakod ba. Kung posible mag-over the bakod ang priso or ang iban pa diri. So diri duha ka CCTV again action Bri, no? So ang kumusta isa na subong? ka CCTV. Aha. Yes, action Bri. Ang isa ka CCTV facing towards sa custodial facility while ang isa facing towards sa sagwa mismo ng sining custodial facility or So, rather sa sining police station. So meaning Action, meaning tanan nga mga activities da sa sulod ya captured ya gid sini, makapture yes, niya. Oo, captured gid sini action na Bri. Diri kay kaginagin pare enak abi ni sir kagin pamangkot gid di bisan ikaw mismo na mangkot ko kagina kung anong gingamit niya no comment sa. So subong nabuksan na? Action na Bri, so far wala man maabrihan nga gilayon abridayon. Kay normally ginadubag-dubag lang sang iya sini nga nawala nga bahin sang iya sini nga kamot. Basi bala why na reaction alwer basi bala may nagpugong da sa Magic sa subong law. Hotline. Mayara na mo nga basi bala kwan tuwag sila basi ang Magic sa subong way gagana or wala lang ang ingin insert niya do way madala abi. Hotline. Action Alvin, balik na sa imo, Action Alvin. Action Alvin? Action Bri. Go ahead. Why nag-epekto si Houdini? Why Nag-ala Houdini pala Action Bri. Ano pag-epekto kag in-insert niya da? Di na to grupin ng haboy niya? Hotline. Oo. Oh. Isa pa to. Wait na siguro kung wala, amo man itong kandado gyapon ang gigamit. Di ba? Isa pa to. Basin lain na naman kandado or the same na kandado, just so happen kung paano gina-obstruction na Bri, no? So, Paslaw. Signal direction na Bri, no? Napaslawan. Napaslawan siya abi nga magpakita kay distraction Bri ang duha na ka bilog nga kandado ang ginbutang diri sa area sa custodial facility sa police station number 9. When this time action Bri, no, still si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang naga-inspection man and at the same time naga-istorya man sa pinaka mga personnel. Action Alvin? Yes, sir. Balikan ta kada karon kay aton sining pang commercial talaga hulat. Anyway, sa subong Lunes, no? Yes, action na Bri. So kung Lunes way gaganang Magic kay dapat Friday kag kag Tuesday na mo. Sige, balikan ta kada karon. So rekta diri sa area sa police station number 9 action Bri. Ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkawag Action Radio. Action Hotline. Balikan ta karon sa Action Alvin sa patrol maka-action kuno ng situation dito with the policemen nga tutusubong kag sa area kag maka-interview taliwat sa priso mismo do kompleto naman tekay na kamot kuno do kibot siya. Action Hotline. Pagbalik naton karon maka-action na. Action Hotline. 2006 Golden Double awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalagnan Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:56. Pabalik sa aton sila nga pagpangalagad. May agalang gali kay Iloy Edna, kag Iloy Ann, naga-monitor sa sining mga tiriyon. Action Hotline! Si Iloy Bibete, good morning man, ano? Ang City Hall Girl. Action Hotline! Sige, pabalik sa aton nga pagpangalagad por ting mga reactions, ano? Sa nakapalagyong priso. Kung may paribago, nakaroon nga development with Action Alvin Graba, inform lang diri sa aton. Action Hotline! May gabilang kay Vicky Zamora Fuentes, naga-monitor sa lima tiriyon. We have Nelne Realista, naga-monitor mine, and Jocelyn Calamaan. We have Edwin Pineda, Neds Scorpi Toledano sa Qatar, si Jennifer Saguban Papasit, Joby Xiaotin Gustaman, Joanna Mel Araman, Joby, okay, nabasa ko na, si Jenny Oisisor, si Megs Ildon Sniper, kaduluda kag palaisipan base nagwa lang siya para himuson ang tinago ang wala masapuan pagdakop sa iya. Wala kita idea. Si Labayan Eduardo Jr. Kung naabrihan niya sadto pwede gali mabrihan liwat. Siya na nagkabalo kinalano si Saon mayo kay base may nagapagwa sa iya nga gwardya nga ginbayaan o kung ginbayaran ti ini maliwat-liwat ini imbestigahan. Okay, kadamo sa mga reactions, ano? May mga negative kag may mga positive reactions. Action Hotline! Mayara sa mga violent man nga mga reactions. Action Hotline! I-check ko labing gamay kung natabo dito sa Kabankalan kahapon, sining pagkabugto or pagkautod, sining hanging bridge makaksyon dito, no? While naga-selebraro sila sang ila sining sinulog, no? Sinulog festival sa syudad sang Kabankalan. Action Hotline! Pag-intindi ko may 8 nga ginpangdala sa hospital. 4 diri mga minor di edad mga kaksyon. Ang 4 diri may mga legal age na. Action Hotline! Kumusta ang talang update nila sinikon kumusta kag kanagib lang senaryo, no? Kay allegedly sa kadamuon sang nagalantaw kahapon, of course sinulog niya mo Kabankalan City na iya. Will know na iyang kapistahan. Action Hotline! Kilalang kilala, no? Diri sa Negros Occidental, kag bisan pa sa Bugos nga Pilipinas, kag bisan pa sa Bugos nga kalibutan ang Sinulog Festival sa syudad sang Kabankalan. Mga ka-action. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya maka-action si Sir Elbert Habiliana, ang City Disaster Risk Reduction Management Council Officer nila. Sir, good morning.
Good morning, sir. Section Brian, Section Radyo Bacolod. Sir, una, sir, mangusta lang kita. Kumusta na to, sir, ang 8 nga nagkala-hospital, sir? So far, sir, pag dito, ginbert sa hospital, so may mga harap man na bilhin sa hospital, may harap man na mga minor injury na nagawa. Aha, may lang kaway gimas lang nagkalatamaan, sir, no? So far, sir, daw manigilman. Aha. Sir, gadula-dula ka, basi pwede ka nakaplastar gamay. Gina-interview na to sa buong si Sir Haviliana, no? Sir, again, sir, good morning. Hello, sir. Okay na. Sir, senaryo gamay lang. Paano natabo kahapon, sir man? Bali, sir. Bali, highlights yun dito sa amin kasi festival, sinulog. Aha. Pero yung fluvial parade, doon ginaheld sa Dilibaran River. Aha. So na ang iyong mga casualty, naglantaw na sa mga parade. Sa parade. Na pagkanto na mismo sila nag-lugar. Okay. So, upon nagsubuti na ang people parade, with the security na sir nag-aupod. Sa pa, nga po case na may mga tabo, para ada ang aton Coast Guard, ada ang aton rescue sa kabangkagan, kag-iban pa nun sa paliti, para man yung kilo. Anytime from now, standby. Sa akin, sir, paglabay na silang funeral parade, para na makaswalty sa naggalantaw sa aton hanging bridge. Hanging bridge. So, yun ang hanging bridge, nagulpilan na, usod ang kabli. Sa kabli, amo na nga napapalan sa mga tao na wala kabilog, amo na nagdagdag. Pero ining 8, sir, damo pag inyang iba nga tululuntong to, sir. Ano man sa kadamuo na ginman ang diferensya sa to? Sa nga tay pag tabo, may mga tao man sa unan itong mo tao. Pero ang portion lang sa duty sang hanging pista nga nautod, dito lang niya ang tao nga 8 kilo. May lang kay 8 lang gid lang nahulog, 8 lang gid, sir, wala sang iban pa. Ayun, sir, 8 lang. May lang kay man naka-standby, ano, nga mga taga-rescue naton mismo dira nagalulumpat sila dayon. Sir, ito dapat, sir, nga naton na pwede pa rin nag-agi dito. At the same time, may mga rescue boats nag-upot sila. Amo to nga automatic nag-response dayon. Nagdagdag. Ano dayon na dayon. So meaning, sir, within a minute lang siguro, sir, naluwas ini sila tanan-tanan dayon. Kaya kung nadugayan, posibleng malumos sila? Di posible, sir. Mula sa response ng ating mga responder, kasi may nalubos ko, sir. Dalom ining tubig na, sir? Dalom ginman? Daloman, sir. Daloman. Okay. So, pero ining taytay ini before na panilagyan nyo na nga medyo do mabigay na ginman siya, do kakwa na ginman, medyo daan na siya? Ay, inang taytay, sir. Agyan mo na da. So, tingin na taytay do may edad na magigit. Bigay mo na siya da. So, first time ini nga tabo, sir, ano? Nga ang kasadyahan, medyo na buslan, may lang kaya wag patay na buslan sang medyo karan-karan kahapon? Magani man, sir. First time, sir, Pero why man, sir, why may naguntat ang aktibidad padayon kag successfully kagabi, why gids normal, balik sa normal tanan? Yes, sir, yun, sadya nga mo ding pista kag normal man lang. So inang taytay na, sir, ginalabyan sa publiko everyday, ginagamit or ano do option lang na siya? Actually, sir, may taytay ginagajasin sila nga bago nga pintado. So yun siya do, kapag lang sir do, na siya nga jutay na kagit kung main taytay grades na bago na siya da kapag pwede ka pag-una siya na mismo nga pintado na siya. Okay. Ang ibang gali daw, gusto na daw, labay-labay, pero hindi man usually nga ginagamit, may nagali dira, no? Yes, sir. So, i-restore ini? Hello, sir? I-restore ini siya for the next year abing at para magamit siya liwat? Sa super, sir, wala ko na pala siguro, i-refer ko sa nga agency. Hindi rin tawag, process nila or ng taon nila kung tekstigit para i-refer na po hindi natin. Wala mo problema kaya may treatment sa siya wala dyan na kung
hindi man pag-i-kayo. Aha, sige. Sir, with that, salamat. Pero kumusta kagabi, sir? Ang pinaka last night, highlight so far, tawhay ang Kabankalan so far? So far, peaceful, sir. Wala man normal. Sadya mo sa Balbere. Aha. At may man, yan sa wala man sa lain. Ulan, agit yung pag-ibugayan. Aha. Sir Albert Taviliana, sir, salamat gid. May aga kag mabuhay ka, sir. Okay, sir. Thank you. Welcome. Yes, sir. Action Hotline. Tiyan mo na, may lang gani kay ding walo nga nagkaladagdag didto lang gid sa porsyon galing nga didto na utod. Kay kon nagkalahulog ang tuman kadamo, inayawan sila kaluwase. Action Hotline. May gani kay may naka-standby man nga mga taga-rescue sa area. Tiyan mo na ang natabo kahapon mga kaksyon. Kay nagkinaran-karan mo. Tiyan, imagine mo may mga kabataan niya 4 bilog, 8 ka may mga edad na. Action Hotline. So, way ginantisipar nga ining daan nga hanging bridge mga kaksyon, may ara na gali isang guna na, may ara na gali isang idang naghahana na siya nga magutod na. So, sa kadamuon sang tawo, tawag naton nga ang focus mo maka-enjoy ka lang tao sa ila sini nga parade dira. Action Hotline. So, nautod may lang kay nakalaluwas initanan-tanan. Last 9 size. Action Hotline. Sige, pagbalik naton dungagan tangaton sini mga balita diri ginamang sa Action Hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si... Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Magkulunod kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo
Rider handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
reports. Second portion. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balita Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, last 9:18 na maka-aksyon. Na pindot kong breaking news, may breaking news gid man tuod mo. Sa San Carlos, Action Oliver, may gintero siningaga, patay naman no, isa ka 24 anyos. Aksyon Hotline! So report, drug personality naman ini. Kahapon may ginluthang lang, probuhi ato ya. Aksyon Hotline! Sa area sa Mansilingan na check na tong patrol, may isa ka aksidente siningaga, kabay pang wala lang gid nagkala-disgrasya ining mga nagasakay diri. Aksyon Hotline! Ang partini sa San Carlos, pakaronan niya. With action na rin na boso, kay oras na medyo kulabos na gidman. Why to hip? Aksyon Hotline! Layo sila Action Oliver, katon gining patrol. Ako na lang alang sila, karon na lang i-break tala na karon ko lang alang. Pro kon daw lapit na gid man sa area. Aksyon Hotline! Mas maayad man na Ati sige. Last 9:19 sa ton sining pagpangalagad, alang-alang sila. Sige. Tabiawon ko na ni gamaya si Ronquillo Simeon. Hambal niya, basi blang Pinoy nga si Udini blang ginatawa. Magikiro Si Myrin Insya Fabiano. Happy birthday lang kay Nanay Ninfa Ipang Insya. Subong adlaw gid kuno sa Pontevedra. Si Marilyn Coronel ngit-ngit. Paano mabuksan? Matyagan ko may protektahan siya kung paano mabuksan. Ay, katanda sa mga listeners na. Action Hotline! Si Mary Jane Salodares, good morning, Action Brian. Tamya ko lang Salodares family sa Pontevedra. Salamat gid sa Hong Kong sa Subong. Philip Laurente, arama naga-monitor. And makakadlaw kalanggid bala palagyo tapos mabalik lang
man kundi gindugangan nyo ang inyo sala. Parehas gid sa back of 3. Palagyo tapos mabalik nyo. Dungan nyo lang sala nyo. Kwan gra. Lingaw-lingaw magkungkis. Action Hotline! Hidlaw sa kuno sa sawa niya titagaan taman siya. Tsakto na kung ikaw nga iloy, ikaw nga amay kag bana. Hidlawang kag nas pamilya mo, di ba? Ang ibang isa abroad ya pululi mo. Action Hotline! Siya nang inunguha man siya nga makagwa siya para makahalubilo sa pamilya. Imagine mo 2 days way kay mo kita sa pamilya mo. Action Hotline! Good morning lang kay Biltran Salgado. Nag-monitor lang kay Dodong. Action Hotline! Nami pataniratsada, no? Ang iban nga mga balita, karo bantayan sa Action Balita Banat Bulig sa Action BBB sa Odto with Action News Direct Action Rex Cantong. Kagiban pa nga Public Affairs Program diri sa Action Radio Bacol. Action Hotline! Karon sa Action Firing Line maghilibati taliwat karon sa gabi 6:40 o sa 6:30 to 9 sa gabi mangin ko pod ya pa ninyo siningalakan. Action Hotline! Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Extruno Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason and JM Baikin with Action Dorel Cabato, ang aton sining partner subong nga agaman. Saan ba'y karona sa ibang pagid nga mga pagbalita naton dito? Action Hotline! Sa ngalan sang regular nga Kurman Action Art tayo hupon again. This is Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.